sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, impunto alas 5. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Lasing ko uno na Aksyon Radio Philippines, Standard Time, salawat mga kanakaran naman gahapon sa inyo taran Luzon, Visayas, Mindanao. Inyo pala tuntunan Lunes, Tubtub, Sabado. Action Reports After Edition sa isa ka oras kapag balbal na naman natin sa mga nagabalingaso nga balita lokal, balita nasyonal, international, kagban pa nga mga hitabo, impormasyon nga naga-apekto sa aton taran. Yari kita sa petsa yes na sa bulan sang Pebrero tuwig 2020. Ano ba lang istorya nga nagtatak sa maragtas ang Pilipinas sa sading bulan kag petsa? Istorya sa aton pinalangga nga mga manunudlo, maestra manakon maestro, pati gani principal. Pebrero yes tuwig 2003 bot silingon. Sukat, sigo, tangko, kontupagid sa ika-17 katuig subong adlaw sang si Dr. Joseph Bio. Manunudloin siya sa Philippine Science High School, Western Visayas Campus. Ginapasidunggan ini sa maka-aksyon sang Massachusetts Institute of Technology Lincoln Laboratory sa Lexington, Massachusetts. Bugal na ito ni diri sa Western Visayas. Tangod sa paghingalan sang minor planet, magamay nga planeta, o kon planetoid 13241, ang Planet Bio. Tingin na basis sa mga ka-aksyon nga apelyado nga Bio, Planet Bio. 9 ka kilometro sa diameter, makita ang tunga-tunga sang planeta, sang Mars kag Jupiter. Si Dr. Bio nagadaog sa nga 2002 sa nga Grand Prize sa Intel International kag Engineering Fair sa Louisville, Kentucky. Siya ang gipresentar sa tubang sa nga panel of judges kagapin 150 ka mga manunudlo man alay sa nakalain-lain nga nasyon sa kalibutan. Ang iyang metodo sa pagtudlo sa science research
sa mga high school students sa Iloilo. Isa lamang ini sa mga gindayaw na ginpalakpakan. Sa sining ation makaaksyon ginsiling ni Bio na ang mga Filipino teachers pwede gali magkapaindis-indis, makakompete sa anuman nga sa isang kompetisyon, din man nga bahin sang kalibutan. Lagi sa pagpresentar sang mga innovations, estratehiya sa pagkatudlo bisan sang ginapangatubang problema kag pagkatilaw ang kakulang sa kagamitan bla. Delikada na ini makaaksyon nga problema sa patag sang edukasyon diri sa pungsod sang Pilipinas. Kulang ang pasilidad sa scientific endeavors. Ang ini nga innovation amo ang pagkapatukod sang scientific library, ang pagpatigayon sang field studies, ang pag-establisar sang relasyon sa mga research institutions sa Pilipinas sa iban pangabahin sang kalibutan. Ang paghiwat sang science forums sa mga eskwelahan at ang pagtudlo man sa mga estudyante sang laboratory kag field techniques. Agos sila ang mamuligan sa research work isubong puwerte ka high-tech na sang ato sining mga kagamitan. Madamo mag-aksyon sa mga West kag manunudlo halin sa madamo man nga nasyon sa kalibutan ang nagdayaw bisan pa nga pigaw kag kulang-kulang ang mga sophisticated nga pagkabutang dari sa Pilipinas kun edukasyon ang paghambalan. Ang mga estudyante ni Dr. Bello ang nakaprodukto ini sang di kalidad nga research sa outputs. Sobra sang sa ila sa ginalauman. Sa sining adlaw makaaksyon ti aton dayawon. Ang mga manunudlo naton nga ginakabig ikaduwa nga ginikanan sang mga estudyante. Kag ang bulutuan amo naman ang ikaduha naton nga puluyan. Ang inyong aksyon na Marlon Hidaboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita samahin sa nga balita lokal, Pangulong dinalan. Problema sa Bacolod angot sa hindi matulotap na nga pagdagsa sang ilegal nga droga. Ilabi na ining shabu nga daw dulsin na lamang ginabaligya. Ang Bacolod mayara sang 61 ka mga kabaranggayan. 41 ang dinumero nga barangay. 20 ang mga dalagko kag malagpad nga kadutaan. Ang populasyon kada tuig sa Bacolod wala nagabuhin kundi nagadugang lamang nga nagadugang. Highly urbanized city nga syudad sa Pilipinas. Dinadagsa sang mga bisita kag turista, domestic man o kon dumaloong. Pero kung ano ang pagdagsa sang sining nga mga bisita makaaksyon, amo man ang pagdagsa sang illegal nga droga, subong adlaw may marakpan nga mga tao sa buy-bust operations, dako priso na son nga adlaw, baligya sa gyapon. Ang guwa sa niya makaaksyon nga daw hampang lang nga table tennis o kon pingpong nga nagabalik-balik. Diblag balik-balik ng bulas ang pingpong table tennis. Amo ning problema sa Bacolod ho. Kung illegal nga droga ang pagambalan, daw duyan bla nga nagabalik-balik ka, halos wala sang katapusan. Pila ka adlaw naglipas ang ginakahalukan nga opisyal sang Philippine National Police. Kung giyera sa illegal nga droga ang paghambalan, Lieutenant Colonel Jovis Pinido, ang sitwasyon sa Bacolod, daw nagtinong, daw naglinong. Hala. Asitood ang ginadudahan sang iban ng mga hindi matulutandog-tandog sa kag gabaladlog ng mga drug personality o kon drug lord nagbalik sa Bacolod mangkot na. Ang balita angot sa sining problema makaaksyon, ang kapitan sang Barangay 2 Bacolod nagalaom nga kabay ang sangguni ang panlungsod sa Bacolod nga ginatapuan sa nga vice alkalde bilang presiding officer kag mga pisan nga mga konsihal maaprubahan o kon maokihan ang damlaglang ordinansa nga pasarman sa nga barangay ordinance. Di kinahanglan ina nga isumeter man na kaksyon sa bahin sang sangguni ang panlungsod mo.
for approval man. Di basta-basta nga magpasar ka lang dara sang barangay ordinance na aprobado sa level sa barangay, i-implementar mo yung sigida pasaka mo pa na sa babaw, sa syudad. Anong kaundan sang ordinansa makaksyon? Barangay ordinance, lokal nga ordinansa, ginatawag nga barangay ID system. Sa pangkabugosan ng kaaksyon sa ato sa ninasyon, mayara kita sang ginadusoy nga national ID system. Tiba si ibaw-na-una pa ning barangay doso, mayara sila sang barangay ID system. Ikaduwa, ang pagpatapik sang sticker sa mga motorsiklo nga ang nagamaniho o kung nagapanag-iya taga barangay dos. Ang kapitan nga si Emelda Bangguanga nagsiling nga ara na sa opisina sang chairman sang laws kag ordinances nga si Attorney Dindo Ramos ang ordinansa. Kag kung maaprobahan, ang mga tao nga nag-istar sa barangay dos dapat obligahon gid nga magkuha sang ID card halin sa barangay. Ang tuyo sini para mangin mahapos ang pagkilala sang mga taos lugar. Kag mabalaan kon kanday sin o ang padayon nga nagabaligya kag nagagamit sang illegal nga droga. Una sa balita, una sa aksyon. Kon padalman kag himay-himayon naton kag pulo panilagan makaksyon. Ining idea medyo mayad-mayad man, no? Bangod base, amo pa lamang ini mga kaaksyon nga pamaagi nga ang dinikada na nga problema sa mga barangay sa illegal nga droga magaganhagan o kon matapna na gid mga kaaksyon sa dalayon. O galing base kon ini nga ordinansa mga kaaksyon ang mapatuman ang mga adiktos, ang mga nagabaligya man o kon nagayop-yop, nagasinghot sang sabo. Asi mangita man sila sang lugar nga sa liluhan. Simple lang ang pangabuhi sang mga tao, subong mo. Kung balaan nila na sila ang masiod kung sa mga manok pabla. Kag makilala nga sila na involvado sa illegal nga droga, illegal nga transaksyon, ay matiner sila sa sina nga lugar. Ang ilahimuon, simple lang, ngita man na sila sa iban nga pamagi. Agon di sila dakpan. Bantayan tani kung maprobahan sang sangguni ang panlungsod. Kag maumpisahan na ang implementasyon sini sa Barangay Dos Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bagid, ang ibang saring nga balita lokal, Bacolod Task Force kontra NCOV, gina-discourage ang pagpatigayon sang kafistahan pero depende ini sa gihapon sa desisyon sang Barangay Council. Una sa balita, una sa aksyon. Dumalian mong fiesta sa inyo sa nga barangay, halos kalaban ang guro mamatok gina. Pero kung para naman sa safety sa mga tao sina nga lugar nga abindi, may power ang barangay sa pag-implementar sina mga kaaksyon. Song Bacolod Task Force sa batok sa NCOV. Gusto nilang ipaiway anay ang kapistahan sa mga barangay pero depende sa gihapon sa desisyon sang council sa barangay. Tutukan tayo nga balita dugay-dugay. Ano pa ginibal sa nga balita, Dalan Gatos, Laulo Soriaga, Balisteros. Sa downtown area sa Bacolod, may pulis na. Ginpahamtangan sang uniformado nga pulis. Sa tuyo nga pangsawayon o kon pangdakpon ang mga rugby boys kag rugby girls. Amo ni sila mga persona, kalabanan, mga kabataan bla, nga wala sa opisyo, kunding paghahalag kasinghot sang rugby hasta magtulorong ila sa kalimutaw. Problema ini nga daw duyan man blangan niya balik-balik ka. Sadto na amat-amat na niresolbar bangon sa kampanya sang syudad paagi sadto sa ginatawag anti-mendicancy unit o kon programa, anti-mendicancy nga programa kundi mayara sa salakyan sunguna. Nagapangsikop, nagapangdakop gina sa mga rugby boys kag rugby girls. Subong dula na.
Ang mga ginapatuman nga ordinansa Blas Bacolod, di mo ng perme nga ginasulit-sulit naton nga klabanan, bingaw ko sa mga binangon pa, ungab ko sa mga unto pa, kag balantikon ko sa mga kamuti pa. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kapulisan sa nga Station 1, liwat na naman nga nakabaton sang madamo nga reklamo angot sa paglinambiyong sang rugby boys kag rugby girls. Dumduman ko naman kilala ko ba? Nga silang Action Mar, may mga rugby boys nga lalaki to sa plaza, kag may mga rugby girls nga babae sa plaza. Way ginapanakop sa polis. Rugby boys nga babae nga lalaki, rugby girls nga babae. Dumayo man matian, no? Una sa balita, una sa aksyon. Waya lang guro mataraw pang dan. Kaya mo ding balita maka-aksyon. Ang kapulisan sa Station 1 nakabaton sila sa madamo nga reklamo angot sa mga rugby boys kag rugby girls naman. Ang iban nagapanguhit, nagapangibot pa kaning iban, nagapangayo-ngayo sang kwarta nga kon hindi mahatagan ay nagapangakig sila. Kag kung kaysa manapungol, manumbag pa. Ang kwarta galing ang ginhatag sang ginpangayuan nila ay goborahon ginbakal nila sang rugby sa tawo kung persona man nga halaman ka patarasak baligya way man na naga pangira-ngira tayog man ka baligya sa kabataan man ang mga minor de edad di niya pwede makabakal sang rugby ni sa hardware di na sila pwede ginadumalian lang. Ang ginabakla nila sa masami, sa naibuluan ta, ini nagapang panahi Blas Patos, kung di ba rugby na, naandaraan na sa lang kadto. Bisan jutay-jutay lang nga plastik na, basta makayup-yup, makabakal lang sila sa rugby. Problema, ini maka-aksyon nga sa nasalinta na balik-balik. Kung makita sang sining salawayon nga mga rugby boys kag rugby girls nga may pulis ayhan makadtos la sa sila nga lugar kag mga kayo ang sabat na siyempre hindi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Bala mo naging kamadakpan kakadto ka na, ang ilay mo on yaw laton ng adlaw oras kontion. Nga wala sang pulis kagamo ang pinasaway na naman. Sa ato naman mga opisyal sang syudad. Way bloody sang mahimo para nga mauntat ini nga problema ni. Way sang may naduduman nga iban nga pamaagi. Inang pang matagalan nga solusyon bla. O sa mga Tagalig pa. Ating mga nagahiligdas kilidalan daw. May bata, may tigulang. Ara sa lagyan sang tawo, naga-barikutot, kag naga-sikoko. Mga pinabayan ang pila sa ilas ni sila sa di pamilya kon ginakanan. Yara gani buang nga nagaublas kag nagawaras. Di man pwede matawag nga pinsi-pinsi nga size ang problema magka-aksyon. Kada dapat lamang baliwalaon. Tangod, una bes ang mga tao mismo, linibo kadadlaw ang nakakita sang saning sahi sang sitwasyon ng problema. Akon padalman nag-aapekto ini sa maayong ay mahin sang syudad. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang 15 anyos nga lalaki patay matapos manamo sa suba sa barangay E. Lopez, syudad sang Silay. Ay balikan tabalandalan sa Balesteros. Namunot ang dalan Balesteros, dalang Katuslalo Suryaga nga butangan sa pulis. Ang tuyo pang sawayon ang mga rugby boys kag rugby girls. Ang dalan sang Balesteros, isa ini sa mga dalan sa downtown area sang Bacolod nga lipot lamang. Alin sa Araneta Highway sa Baybay ina sa Tangko o Konbunggo na siya. Sa dalan Katuslao sa bukid naman nga area. Jutay. Laka lamang ang mga nagalabay dira nga tawo nga nagamaniho sa salakyan, kag mismo tawo nga nagadagod-dagon eh. Sa una ginaplastaran na sang baligya, prutas, isda. Pero bangod sa ginatawag nga road clearing operations ay naghawan.
Naghawan pero sa sunod lamang sang pila kasmana. Subong bisan kadtuon yon dalan sa Ballesteros, bisan lang tawon yo, ang mga nagaparking sa lakyan kag ginanegosyuhan sang money changer bla, ara na gabarakang. Una sa balita, una sa aksyon. Anong tawag ni legal o kon illegal? Ara skilid sandalan nga hindi dapat pagparkingan. Ano na, legal o kon illegal? Pila ang gaparking, di lamang isa, dua, tatlo, di sobra pa. Di pwede masaway, di pwede madakop. Ilagid daw. Ilagid ka adlaw ang tuson sa Bacolod nun. Sa problema, sisina nga dalan. Ano na dang parking espesyal sa mga batsoy pa mayo to kag itlog? Una sa balita, una sa aksyon. May kapit sa syudad. Kung kapit kapit na lang ang mutanan. Sinod ang pabati, duyag magnegosyo dras kilid sa Ballesteros. Plastark mo to. Talway man ginasaway. Una sa balita, una sa aksyon. Pay taga inganyo senyo namuno talaga kay mga tao mismo palabot sa reklamo sa aton. Balita Nasional, Pulis sa NCRPO, National Capital Region Police Office, may pinasahi nga pagpatuman sang kasuguan, batok sa pasugalan, illegal or panahur. Ang hepe sang NCRPO nag-anunsyo sa mga Lunes, nagmando nga may mando na siya sa kapulisan nga dumidian ang sugal bisan pa sa namatiyan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Si Police Major General Debold Senas nagsiling iya ginmanduan ang pulis. Agaduan ang mga balay nga may namatyan. Istoryahon ng tag-iya o kon pamilya nga tatan ang sugal kag hindi gid magsugal. Ano man gasahi sang sugal. Madyong pusoy tungits bisan pa gani paris-paris laki 9. Hindi na pwede. Ang sinuman nga di magpati, ang balay bisan may patay. I-raid. Ang nga mando ni Sinas makakasyon gibatigayon matapos nga si PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa nagmando sang mapag-un bakod nga operasyon batok sa illegal nga sugal. Hala ba si sa ulihi blandi lang sa NCR niyaw. Ay patuman kag basi bungkos na nga pungsod Pilipinas, wasan iti bugto ang liog sang pato. Una sa balita, una sa aksyon. Basi magjutay ning magpulaw sa namatyan bla. Ang magpulaw basi imbis nga magsugal, maghalan na lamang ka inom laklak sa magahulubog gilimnon. Sa ulihi, bastante maoy. Basi pati ang patay matakan. Ay, esti patay matakan. Basi magresulta sang kinagual bla. Ang sugal sa kapistahan, malabutan manayan. Kung tanan nga sugal dumilian, nga pati taksi, hantog, bugoy, ay bagdamang. Dumalian, ano ay hanang mga sitwasyon sa ato sa dipungsod Pilipinas man? Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin sang Singapore no balita to, mga balalagyaan, grocery store kag establishmento komersal sa pungsod Singapore, way na tanaw sa maligya makitaan to. Sardinas, tissue, noodles, pating bugas. Way na to, may panic buying to sa Singapore. Isa sang classmate, amigo, kag barkada, tagid. Ato sa Singapore, nagpalabot sang sining nga hitabo, ang litrato mag-aksyon sang pila ka balaligyaan to. Obos gid na baligya to. Bangod sa natabo nga panic buying, resulta ini sang pagpasaka sang response level sa Singapore bangod sa coronavirus, manhalin sa yellow, pasaka sa orange ang wrestling nga response level. Litrato kag video nga makitaan sa social media ang kalong na nga supermarkets. Mga tao nagapamalaklon sa dalagko nga volume sa mga pagkaon to. Siyempre, panic buying gini. Duwa kadlaw na tong panic buying kuno to.
Pero mga political leaders ay eksperto sa among nga pungsod, nagklaro nga hindi dapat magsala-sala mga tao, dapat mangin kalmado. Bisan pa nga ikaduwa na nga adlaw ang panic buying katabo. Si Environment and Water Resource Minister Masagos Zol Kifli nagsiling nga ang Singapore may nagakaigo nga food stocks. Kagkakatabo lamang ang pagkulang sang baligya bangod sa ginapatihan, hordeng. Ano ganing hordeng? Ginatago sa mga negosyanteng ila sa ning baligya. Una sa balita, una sa aksyon. Tagoon nila anay, pagwa lamang nila na, balaan nila nga grabe ng presyo. Muna ginansa sila mo nang ginatawag nga hordeng. Amo na mga negosyante nga ano gihingalit ba o mo na ni sitwasyon tagoon mo bang mga pagkaon tiyang imon sa tao panic buying kay nga gaw man nga sa amo pala na nga presyo maka pamakal na sila sang madamo makaksyon. Sang Sabado si Presidenta Jaime Jacob nanawagan sa mga Singaporeans na hindi gid magpamintaha maghimo sang tikang nga makahalit sa ila sa komunidad. Ang ginakabalak-an diri sa Pilipinas, bangod damo man sa mga taga-ari diri nga may himata dito sa Singapore. Nagatrabaho, nagatiner, ay iban ganin nagalo-negosyo man to mo. Basi may Pinoy nga negosyante ito nga gahord, we man. Una sa balita, una sa aksyon. Kabaga, hindi na malikawan kay may hordeng ganin sa Pilipinas, Singapore pa. Lasing 25 na Aksyon Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ato sa mga pangulong dinalan. Sa Aksyon Reports after Revelation sa mga bago lamang naka-open. Daw close open out. Sa mga bago lamang naka-on sang dial sa ilas ng radyo. Lagi sa mga nakaburitor sa ato sa nga Facebook Live sa cellphone. Kapamati ka mo sa Aksyon Reports after Revelation with Marlon Hedovaya. Unahon tayo balon anong sitwasyon sa trapiko sa sunod sa Bacolod. Karoon lang ng police report. Traffic report, anay. Traffic report! Traffic report. With Akson Jan Diaz. Akson Jan, bayong hapon, please kamin. Ay, kamarasyon mo, kagsato na rin mga kakson sa ning hapon. Medyo matamat naman nga nagatipon ang galom sa kalangitan. Kaniuna na ito nga bisang tanan na ito nga mga kakson ng mga motorista, mga pasahero nga nagapanakayon o kung abi mga biyahe siniman nga kapunanon nga mag-prepararkid. Sinimantag sa proteksyon sa kalawasan, payong kapote, kalo iban pa nga mga proteksyon nga pwede ninyo magamit mga kakson. Kung preparahan, basib lang magbunok ang ulan, laman na itong ginapangayo, pero kung magmanin na itong nga paraon, importante, preparado, no? Preparara para ganara. Mga kakson kung sitwasyon sa dalaga sa trapiko. Atong pagkabalan sa palibot o surat sang bako ng isa sa mayor, nakatugas sa mabulubugat at dalaga sa trapiko kung magka-experience abi o kung magluntad ang vehicular accident sa dalanon. Amo ni mga kakson na ginanilanggit kung nagabugat man ang dalaga sa trapiko sa pinagka mga dalanon sa palibot sa surat sang bako. Sa pinakuli naman nga monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office, mga kakson, karon nga hapon evident sa Tiligon, kitang-kita agad. Nagabubugat ang traffic area sang dalan na BS Aquino Drive, dalan la Pesayna, kag area mga kakson sang Lacson, kag dalan Araneta. Remember mga kakson, it's Monday Madness. Sa lunes kita balik naman ang trabaho sa mga takson na to na balik naman ang klase sa mga estudyanteng eredari mga kakson sa BS Aquino Drive palidri sa interseksyon sa Bangga Condalan Ramos Lacson pasunod ni BS Aquino Drive bot sa lingon na pabukid ang imo direksyon karon nga hapon makabig diri nga moderate heavy tabihing sitwasyon sa dalaga sa trapiko panglabot diri mga kakson sa area naman sang Bangga Lasal karon nga hapon partikahignay sa movement dra sang salakyan sa buwan mismo nga lugar. Paglabang isang patrol man dra karon nga hapon nagusapin ng nga motor isang bitaw karon nga hapon mga kakson temporaryo nga ginpatay ang traffic lights galong sa may Bangga Lasal para naman nga makontrolar sang maayos sa mga traffic enforcers ang volume sa mga salakyan nga hindi gina mo sila magkakson nga magginutok dra no magpinunsok from time to time at least ma-adjust nila magkakson based on human mentality kung anong sitwasyon sang dalaga sa trapiko dra sa Musina nga lugar. Paglabot din magkakson sa dalan Lopez Aina o manin sa Nara Lopez Aina
sa kalugar nga aton ginahingyo sa bitaw kay aton obserbasyon karon nga po pinana ka mga tinuig ang nakaligad o konbinulan ng area magkaksun mga lugar kung saan nakita natin na nagapinunsok nagasinumbali lang ang mga salakyan wala man sang traffic enforcer na pahamtang. Pero yung kisa kay na like for example about tayo namang binungguan ay mga salakyan dra kay pinagusto lang lang kung sino una, sino makross, iba nula gatag lugar. Pero naman sinatosol mga kakson kung maanat na darakang hindi abig ilayon. Nga masolbar ang traffic scheme sa mo mismo nga lugar basi aksidentes dalanon ang tunaan sinadra. Dradaan ka problema para darakon mag-traffic kumong intersection sa tapos may Ulo Island pasto nga may poste bla. Di ka budlay mga kakson kung magliko ikaw. Dradaan niya unlimited ang liko. Pwede nga alin ka din sa east, liko ka pa south or pa north ka nga direksyon. Or alin ka man din sa may north, pwede ka man di ka liko pa wala. Di ka kadiretso or pwede ka man kaliko pa to. Pwede depende bla si mga modo kung depende si mo plano. Dali ka man sa south, pwede ka man kaliko pa wala, liko pa to kung diretso. Amo na makagsundra ka lugar kung nga makamalaton nga wala gid sa nga system ang traffic. Even di ka na magsalig sa mga driver yan o miskin driver abi nga magsunod. May haragid man nga iba na. Haragid ka mga kakson nga mga driver o kanabi mga motorista. Basta may lugar, basta may oportunidad. Miskin di pwede kung may oportunidad makaliko sa hindi allowed nga lugar. Tingwaan kaya sa ibang mga driver. Especially kung nagingagaw man sila mantagsa sa mga kalagtuan. Isa na dara ka mo mga kakson nga obserbasyon. Gato naman nga nakitaan karon nga hapon. Paglabot naman rin mga kakson sa Burgos, Lopez, Haina. Nga hapon, makabig naman rin nga modern traffic to heavy ang traffic situation. Apang, amat-amat na nato makitaan nga doon na ganinit ang mga single ka mga motor na naglabay sa mo sinang lugar. Anong rason? Ate, ara nagabantay ang Land Transportation Office Region 6 mga kakson nga nagapatigayon sa the spot checkpoint. Sa tanan nga mga size ang salakyan sa mo sinadala ang lugar, particularmente na sa tubang naman sa Burgos Public Cemetery. Labot makakson sa area sa Burgos Rosario karon nga hapon Burgos Gonzaga Rader karon nga hapon makabig naman nga moderate heavy man ang traffic situation. Ang dalan lakson naman karon nga hapon kung ibasihan nato ang pinakaling monitoring sa bitaw ang kabugusan nga dalan lakson no malindri naman sa North Capitol Drive. Patuloy makakson sa dalan Rizal lakson karon nga hapon moderate heavy to heavy ang traffic situation. Ang pinakalaming abiso nato sa tanan nga mga motorista especially kung kamugikan sur doon norte nga bahin sa surad sa Bacolod sa inyo paglabay sa Rizal lakson. Pumanin nyo karon nga mabulubog at man ang traffic. Ang pinaka-the best na makakson para makabulig na gid lang kamo sa traffic situation. May mga time nga hindi ka mo allowed nga maka-left turn paglabot sa Galo Lacson kung nalin inyo direction from south. Except na gid lamang kung imurutag dyan from east going to west. Anong nga katabo dara? Kahit kung may mag-cross nga daan, fundog itong tanan nga salakyan na manggikan sa north, kinanglan ka na palikoon. Nakasegundos na nga pag-stop mga kakson, dako na ang epekto sini. Kung dalagan sa traffic kung aton pagambalan, dari isa may pilag ka mga tiniondra nga wala ginallowed nga maka-left turn. Left turn, especially kung ang volume sa masalakyan nga naglabay ang Lacson, basta mo sini nga oras, mga peak hours na, parte ka na ko mga kakson, wala nila gina-allowed para man at least tayo yun ang movement sa mga salakyan gikan na north to south or vice versa mga kakson. Kanina naman si Mr. Allen Guardamano aka Mr. Mercury sa pinakuli naman nga monitoring sa bitaw kung dalaga sa trapiko ang aton pagabalaan sa palibot sa sarad sa Bacolod karon gid lamang gahapon. Sir, sa traffic situation, sir, sa may Bacolod, subong sir hapon? Sa subong from morning gabi na ang reported lang naton nga mga nag-heavy nga area ang Araneta lang kahit nag-cause ini tungod sang 1050 ta or traffic accident kag ang diri sa Redemptoris Kagina kag cause man sang aton nga traffic accident man sa dira sa Atubang gid. So, ang reported nga mga nag-build up or hibit ang mga area, amo mala na siya. Until now, sa ini nga hapon, wala man ta sang reported nga naghibig. Tama. Sir, pero recorded ya VA nyo, sir, mga pila, kag ano info? Recorded ta din nga mga VA, mga more or less, mga 9 or 10 kabilog. With positive injury ni ang 3 cases lang. Single kag private ni siya tanan ang may injury.
Tapos ang the rest bali mga private kag PUG. Naibagan mga kakson, karon nga po may ara Sam tubtob na pulo ang record sa bitaw. Ang isa na talaga ginabsak nila kung ano mismong involved pero damage sa property lamang ang resulta sila mga kakson ng aksidente karon nga po along area sa circumferential road, no? Pero kung napatihanti, medyo damo-damo para sa adlaw sang Lunes, unang adlaw sang semana, kung vehicle accident ang aton pagambalan, may aramandra mga aksidente sa palibot sang sunad, na may nasamaran abi kung pilason ang mga kagson. Nisa rin kadako naman nga paibalo sa tanan naton nga mga kagson nga dapat tinainan sa pagbiyahe. Karon nga po naman kung mo Londres sa may Burgos kasi nung bali madlagko nga mga truck, mga delivery van, mga truck, mga kagson kargado sang gasolina, kagiban pa nga madlagko kasalakyan kika naman sa may reclamation area kung Bradco Port mga kakson. Ayun yun ang pagbiyahe sa masalakyan, ang movement sa masalakyan ng area sa Gatuslaw kasi rin na patokaroon hamtang diri tayo nag-report. Diri sa may 888 Malao, abok sa may Burgos Gatuslaw, karon nga po na light to moderate kinlama ang traffic. Pampalabot mo sa may Galog Gatuslaw ba karatulong ulo mo ni kung hindi ka pa sensoso. Pati kabugat man diri magkakson kaya nagasunumbali yung masalakyan. Damo-damo mga pribado masalakyan na gayon at man sila matagsa ka may estudyante sa isa kabalutuan malapit sa area sang Galo Lacson ag area man sang Rizal Lacson mga kakson. Rizal Gatuslaw rather mga kakson. Mga kakson na inigadalagan sa trapiko. Ang sagyapon bugos sila dulong sa inyo sa Xantone Plus Herbal Soap. Xantone Plus Herbal Soap ini 100% natural, puro herbala. Pamatilo sang kutis kag safe na safe. Naganaga na pagulang sang inyong apanit nagadula man ini sa mirasma o kung ang palit sa inyo guya nakapuguman sa maglamo sang acne. Punggod kag pila ka mapinalian sini paagi sa Xantone Plus Herbal Soap solve ng problema with confidence pa ganito panglit ang makakson. Bakal sa Xantone Plus Herbal Soap sa pinakamapit nga botika pinatagsa ka mga lugar. Rikta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Axon John Diaz. Una sa madalas sa Axon sa Bacolod Axon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon.
Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga bro, kanami ang feelings kag karelag sa giri sa katawsa sang kape ko nga istorya kasi mo sa nga barkada mas naganami pagid ang inyong nga bonding moments sa kada higop sang mainit nga kape. Samtang nga istorya. How much more kun ang kape nga inyo giniinom healthy papareho sang Santon Plus Coffee Mix. Nga himo sa Santon sa soya kag balunggay, may kape ka na healthy ka pa. Artista, balikan ang ato sa nga patron ng tipon nila sa nga balita, Andrew Juanites, gabonitor ng live stream. Lutayo White Fang, thank you sa pag-share sang ato sa nga live stream. Family Ladag sa Porok Maninihon, Barangay Panokoy, kasi Bani, Giosan Dobreya, good afternoon, watching live sa Manapla. Ang sa bahin sang unit top to nagligan na resolbar na to ang issue to. Sinday Dolores, Pagta Miranda, thank you. Kenneth Valencia, kag raman ang Dikagon na BCPO. 5:42, Aksyon Radio Philippines, Standard Time, balikan tarang patrol with Aksyon Jan Diaz na tipon nga balita. Patrol Reports. Aksyon dyan, sa balik ka report please Kevin. Aksyon Mar, duwa ka mga persona nga may mga warrant of arrest ang nadakpan sa itong mga kapulisan. Actually, isa dari personal nga nagsungka sa mga kapulisan. Ang isa naman, tigin na serbigit mismo ang search warrant. Aksyon Mar, kusay ang mga kaso, dari may angot naman sa illegal nga droga. Ang una dari nga nagsungka sa mga kapulisan na amo rin si Christopher Matubang, 44 anyos, residente sa Porokstar Apple 2, Barangay 27 sa Radsang Bacolod. Panuan din isang personal nga nagsungka naman sa itong mga kapulisan Aksyon Mar matapos nga nagpanining warrant of arrest niya ngayara na sa mga polis may angot sa paglapas sa lahi na nagaduri sa pagbaligya kapag upod sa illegal nga droga. Section 12 na siya actually italom sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na met sa Aksyon Mar Desembre 12, 2019. Hindi naman na warrant of arrest ang gipabanawag ni Honorable Judge Ana Celeste Bernada, ang presiding judge ng Regional Trial Court Branch 44. Sa karon ang nagapabiling dala sa custodial facility isang police station number 4.
Sa dugang pagig nga balita naman, no, isa pagitri action mar ka minor di edad man ang nadakpa naman niya sa aton nga magkapulisan paginaban sa pagservice ng warrant of arrest. Ang nag-serve actually ining katapog mismo sa Bacolod City Mobile Force Company ng BCMFC operatives. Pulmentary of course ang mga initial operative na mga operative mismo sa police station number 2 upod ang katapos ng Social Development Center o kung SDC personnel. Ginserbi nilang warrant of arrest batong naman diri sa isa ka 16 anyos nga lalaki resident ini sa barangay 1 sulad naman sang Bacolod. May angot ini sa iyang search warrant warrant of arrest sa pagkalapas man sa laing sa pagbaligya kag pagupot sa illegal nga droga. Ini naman action mar lunsay diri sila nga duha. Alason may piyansa ini nga tara para sa temporaryo nga kalwayan nga 200,000 ka pesos. Samtang warrant of arrest man sa ining 16 anyos nga lalaki ang ginpapanaog ni Honorable Judge Walter Zorilla sa Regional Trial Court Branch 51 nga repet sa naman Mayo 16, 2019. Ining 16 anyos nga lalaki preso karon sa custodial facilities ang police station o sa karon pagilakop na ang Social Development Center. Balita gikan sa patrola. Taglimot sa Bacolod, Akson John Diaz. Una sa bato na sa Akson sa Bacolod, Akson Radio. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas, cleansing, nourishing, balancing. Pagkitaon nyo, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Ang sobra dapat buhinan, sobra sugar, cholesterol, acid, asin, sobra nga tambok. Ano naman ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta ini sa nagarain-lain nga balatian? Kulang sa vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron. Taran makitaan sa Evergreen Herbal Capsule. Pagtumar sang Evergreen Herbal Capsule araw-adlaw sa ang inyo sa di katimbang sa ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Jodeth Calvez Pamposa, good afternoon. Sheila Alagos, gamonitor kami ni Apong Alagos. Manjo Arneho, good PM. Elizabeth Malaka Gamala, araman si Marangta Jolie Hinabay Lumugdang, classmate Carlos Lopez, si Bea Jonathan, Toto Bea Jonathan, si board member Jeffrey Tagodando Tabola sa 6th District, board member Jeffrey Tabola. Araman si Randy Lasa dara sa Iloilo. Dugay-dugay so to Randy Lasa may programa man di. Si Maninoy ta Waka Waka, thank you. Maninoy Carl, Gary Lake, Manzanida Liza, Jose Mongcal Dorilla, gamonitor, si Anday Chris Mary Alfonso. Sa taran-taran nga mga miyembro sa Alfonso family, din kamang gabahin dari sa Western Visayas o Pilipinas. May ara sa 9th Alfonso Family Grand Reunion sa mabot nga April 11 or 11, April 19, Domingo ina sang adlaw, April 19 ang venue sa Barangay Tangob. Okay, Alfonso Family Grand Reunion. Alas 5:47 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagbalik. Balon taraman detalis sang balitahanin sa BCPO. Oy, sabahin sang nagatipon gali sa mga proof of purchase sa sige-sige lang. ACS Milliones 2020. Unique toothpaste, Pride detergent, Starbucks floor wax, Shield bath soap, Smart dishwashing, White Rose Kojic whitening soap. May ara kita sa ikaduwang weekly draw sa mabot naman nga Pebrero 15. Nagumpisang weekly draw, nagligad nga Sabado. So tipon lang. ACS Milliones 2020. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo.
Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Muling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton gina-rekomendar ang panyawan o capsule with mangosteen. Di basta-basta ining balati ang ginabatyag naton. Gabatyag sang pila ka mga ka-aksyon ta. Ang high blood kag diabetes. Panyawan o capsule with mangosteen ang sabat sa mga ka-aksyon ay milagroso na kapsula sa simple nga tawag sa aton na may nisa manunggal. Kung nagapalang ni mo sa nga lawas tilaw sang panyawan o capsule with mangosteen, sigurado nga makabulig din. Kung masulpay naman na paghambalan, pagpananakit sa lawas, yara man ang panyawan liniment. Panyawan na capsule, kag panyawan liniment tanan himo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Kung may plano ka mo magwa sa inyo sa nga puloy Andres Bacolod, ara ka mo outside Bacolod, ay gato pa subong ang talithi sa sunad sa nga Bacolod, guom-guom. Hindi mayong tiyempo. Christian Hinovea, Tad Siona Ruiz Amar, Gabanitor, Romeo Florete, si Casada Efren Hinovea. Gabanitor si Rodel Alfonso, mapuli ni sa kunos bolan sa marasode sa Bacolod, ang balkapon ni Choi Domo. Mapuli si Cas Rodel. Si Robel Alfonso Alce, thank you. Embong Dio Campo, salamat. Rakilina Lumawag, good afternoon. Watching from Hong Kong, God bless. 5:53 Aksyon Radio Philippines Standard Time, BCPO nga balita. Police reports. Ang Police Station 1 nagpahamtang sang pila nila sa mga pulis permanente nga police beat patroller sa Dalan, Luzuriaga, Katuslaw. Maning nami matian permanente. Aber, bantayan tani kung mangin permanente giman sa ulihi. Sa BCPO nga balita with Aksyon Eric Magbano. Aksyon Eric, sa report mayong hapon, please come in.
Babakuro sa police station number 1 ang ginatawag nga police visibility dira sa may area sang Kaysano, downtown, matapos nga nakalapot sa kay police Major Jobel Sidel, hepe sa police station number 1, nga sa gihapon nagkabalik-balik dira ang pila ka mga rugby boys nga nagapangayo kayo sa bumunakal dira sa downtown area. Sunod kay Sidel Action Marlon nga iyan ini sadto ginaktuhan pa apang masabi sa ila sila pagbalik sa mga kabataan sa natong dira sila nga barangay, liwat naman ini nga nagabalik dira kag sa gihapon nagapangayo kayo. Para nga matabok ang ini nga mga kabataan nga hindi na maghimo sa nga muna nga sahi sa aktuasyon, plano ni Sidel nga magabutang dira sang pulis agod nga magsaway sa mga pasaway nga mga rugby boys dira sa downtown area. Last time ko may nagkatuman sa aton dira, ginatest naton sir ang patigawin nga police visibility da. We are planning gani sir nga magbutang da sang fix nga pit patrollers kay sila ni ang mga rugby boy kundi may mga pulis ay naman siya sa piyak mo. Pero sa last time to naging rescue to da mga minors ni nila sa station tingin to dia sa City at the same time naging dulong man sa ilaman nga barangay pero ang iba nga barangay ara sa Tangub, ara sa Sumab tapos pagkaaga pag-release sa ila dito sa ila parents nila iban gindulong tamo lang sa barangay pagkaaga balik naman muna nga ito bisidyo gambay nga problema kay tiyan kabataan na hindi matidira sa ila mga ditikanan tamo na nga sila kasayo sa may downtown area pero mas action na nato na liwat sir kung diin pa sila naga-tinambay sir. Walang ina sa ginahimo, pangsabal sir kapangayo kayo na siya na mo. Mag-monitor naton sa ila, muna pangayo kita mo mga sayod sa aton dira sa downtown. Muna ikuiton kag pangayo pag after sang pangayo nila kung may kwarta na siya muna ipakalin na naman sang rugby. Kung mas maayo gani sir panawagan rin sa iban nga kung luyo man or nakatuda sa downtown nga kung may maayo gani mga rugby boy mas maayo hindi nila nalang pagkaan. Kung gaan magiging nila mas maayo kung pagkaon di lang kwarta kay kung kwarta tigitin ibal kalgi na Japon sang rugby sir para isuyok. So ang plano mo sir pataga mo na lang sir sang operatives ng area. Yes, so sir patay taga-gabi sa may balistero sa waiting shed na da ginalabyan na permis ang patrol kung makita nila layo palang patrol laga naman sila patun sa ground sir ang may detail man taga-gabi patrollers sa Lusuriaga Gatuslaw ipasuingan ka lang sir sa may balisteros para nga hindi na sila mag-tinambay. Police Major Jobel Sidel, hepe sa police station number 1 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Alas 5:56 kung di pa bakal ragbing ginatag ang kwarta, ginaampang nila na hantog. Sugal na sila, skilis ng dalan daho. Tamyaw lang sa bahin sang La Carlota City, relocation sa La Carlota City si Bornok Magkalipsay sa La Carlota City. Sandong Plaza Balcapsule puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nagapakubos sa mga naghubag nga parte sa ato sa nga lawas Sandong Plaza Herbal Capsule. Damo na sa mga scientifico ang nagpapatuod nga magkabulig pakupos sa mga naghubag arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver madamo pa. Sandong Plaza Herbal Capsule makatapna gid sa madamo nga balatian garantisado may alibyo. Plus kumadugay kada balang naganto sa imo sa katol sa imo sa nga panet problema mo balang pilas nga dugay magayo. May siyang sama na alkaline nga vitamin C. Makabulig sa pagtapna sa nga tarantarang nga mga skin diseases kaga mga allergies. Ang Mighty C pa rin sa Sandong Plaza Herbal Capsule, kampiyon ang nga kombinasyon. Las 5:57, mabalik pa ang inyo palatuntunan pagkatapos kailangan sali. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Kayong lawas ka kinahalan sa kinatawag nga vitamin D3. Vitamin D3 importante ina kung sa mga way pa nakatumaro siri. Inyo palion ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Pwede ka makakato sila sa nga talatapan kung klinika, GAS Taban Building, Lacson South, Bacolod City. Damo pa sila ibang nga mga produkto. Ining Life Extension Philippines. Ara sila, GAS Taban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre dira ang konsultasyon. Pagi sa mga medical doctors, Lunes, Tub-Tub, Sabado, Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Pamati man ko sa si Nanay Carmen Macalipsay, Ronelo Onyate, o gatamyaw ko sa asawa ko Roslyn Felizardo, kapamatigid permis action. Salamat Ronelo. 2 minutos nakaligas sa tak ng alasay sa Aksyon Radio Philippines Standard Time Ban Gabalita Wait Tabalaptan. Totok sa Aksyon Firing Line sa IC Media. Tugtubala sa Nuavis ang gabi. Obod kay Aksyon na Brian Morden. Pagkatapos sa Aksyon Balita Evening Edition na nagasunod na, obod naman kay Aksyon Dale Salazar. Ang Aksyon ang Defensor. Opo direct kay Aksyon Henry Spulgar with Aksyon El Ray Dutelio sa Technical Control. Ako naman Aksyon Marlon Henabaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo